sa'yo na saka na lang pag after training. Kailan kayo nag-uusap sa akin? Si Dimac sinabihan ko. Saka na lang after training kasi humina yung signal. Makakala ko nag-uusap yun! Oo nga kuya, naintindihan namin kuya. Dapat, pinakinggan ko ako! Di naman yan kasi sa akin yan, naintindihan mo ko rin yung kapatid Sa'yo. ko. Yung kapatid mo si Raulo! Kuya, wag mo sabihin. Hanggang tignan dumagaan dito! Ang imong ipautang, imong sukton, isog sila. Mga kirideng, isog man sila. Subong, may bag-o nga mga maisog. Ang mga nagakonect sa imo nga wifi, puwerte man ka isog. Garantis na itong pag-istoryahan na. Siyempre, manamyawan na kita. Mga taga Victoria City, Negros Occidental, may nga daw sa inyo. Tani ka mo naman ang sa mayo kintangan. Kag madamo, ang salamat sa inyo nga paglantaw. Kag pagpadayon nga pagsuporta sa akong mga videos. Halong gid kamo dira. Kung para sa mga bigaon, biga is life. Para kay kuya sa video, Wi-Fi is lifer. Ayun na. Ginislan ang password. Wala siya nakakonect. Nagkuramintado. Pangita sang away. Babahi pang iyang kontra. Amo nang problema sa Wi-Fi connection. Ikaw nga tag-iya. Ikaw isang nagagamit. Sila nga nakakonect lang. 5 sila ang nagagamit. Tilang tawa, igod ang network. Subong kuya, sikat ka na. Pero ang imo kasikat, mahuyan ang imo nga pamilya. Kani pongko plastar pamati kay punto por puntuhan ta kung diin ang imo nga utok. Sa diin ang utok, ara sa dapa-dapa. Una nga punto, gusto gali may wifi. Gusto may connection. Di nga wala ka nagpatakod sang imo. Nga nag-connect ka lang sa iban nga tao. Kag kung utdan, hindi pagdagan sang password, kay ginislan, kay ilagamiton, ikaw ang mga kag magkuramintado. Ginautok sa dapa-dapa siguro. Ikaduha nga punto. Ginagamit kiling wifi para sa module sang bata nimo. Ikaw nga amay dapat ginsigurado nimo nga may connection kamo kay gamiton sang bata nimo. No klase amay. Ginunaya pang inom kag tagay. Ano ginuna nimo sa paminsaro ni imong mga kabataan nga nagagamit sang module? Ay ambot na lang din ang utok. Sa dapa-dapa gid man niya siguro. Ikatatlo nga punto. Ginuna pang inom. Pangita sang away, hubog naman siya. Kasanag pa sang adlaw, hubog na siya. Mayo ka na bala. Ano gid lang ara sa ilim nun? Nga kung kamo makainom, golpyada lang nga nagaisog. Pero kung wala gani nakainom, daw totoy nga ara sa gilid. Ay nan. Ikaron, kung nangita ka na sang away, ginbaka lang imong isog sa mga sunoy-sunoy dira. Ginbaka lang imong nga kaisog. Basi kung mag-ililigit ka kung kastiguhon nila. Wala ka gid kuya nagapaminsar. Kaya man ang imong utok, ara gid man sa dapa-dapa siguro. Gani ka mo, kung gusto ninyo may wifi, gusto ninyo may connection, patakod ka mo sang inyo. Di kayo maghala na ka mo ka-connect. Kag kung wala na ka mo sa connection, mangita ka mo na isang away. Katunto. Gani para sa mga tupad balay ni kuya, palihog ko tampa sa iya, kaya doon nagadamol na ginang iyang guya.